komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Radio Philippines Standard Time, alas 5 na! This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Wani pa dyan Atagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Johnny, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Johnny, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga. Ano pagir? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot nga kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30 tugtog alas 6 sa aga kada Domingo sa Bacolod Aksyon Radio. Oras
oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning, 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 good morning. Syudad sang Bacolod, kag Bilog nga Negros. Occidental nga nagapamati, subong sa aton nga programa. Welcome na sa itong pagpalayag subong nga aga. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Isa ka oras nga programa nga magapukaw sa inyo subong nga adlaw Domingo. Gana isa to dira mga abyan nga nagakatulog pa sa gihapon kag may ara sang kaladtuan subong nga adlaw. Sila ang magasimba. Bugtaw na kabo dira ha. Dakpa ng balde habon kabo kag baligo. Lagi ako ng isa ka tao nakapaligo, yain, no? Kung magsimba, bala, basi bala ang tupad mo dara magsimba ka, gulpi ng malipong, no? Inabalang, wala pa sa tunga-tunga sang misa, nagapangantod na bala ang tinigang. Ang kilikili, blaw. Basi bala tupad mo patay pangatsi, no? Hatsi! Hatsi! Diyos mio, Santissima, maluoy ka mo sa tupad nyo kung magsimba ka mo. Hindi ka magsilag nga, Domingo man, wala man na kaso, ano? Maligo lang kuya kung may opisina, kung may obra ko. Pero kung magsimba kuya, okay na guro nga, wisik-wisik lang. Maluoy ka mo stupad yung simbahan, kung magsimba ka mo subong ang adlaw, lain gid ako nakapaligo, fresh ang pakiramdam, pati ang tupad mo, hindi maperwisyohan. Sa liwat mga kaaksyon, welcome sa itong pagpalayag subong aga. Johnny Tago rides again with Action Red Salgado. Sa ito dira mga abyan nga nagapangapi subong aga. Nagachismis aga pa. Amo gina kisami, ano, hindi gina makumpleto yung isa katasa nga pagpangapi kung wala siyang mainit nga chismisanay. Oy, nakabalo ka nga si Kwan ging Kwan. Tapos si Kwan gulalain si Kwan mo. Kaging pagwa ni Kwan ang iyan. Ako galing iyan ni Kwan. Bo, Diyos mio ya. Nagatulululo gidang luha ni Kwan. Di, nagluhod si Kwan. Tapos gatulululo ang iyang luha. Bawa. Ang Kwan ni Kwan, dako-dako mo. Di, subong si Kwan, gapangita siyang kasla si Kwan. Kay galalain si Kwan. Dako-dako iyan ni Kwan ni Kwan. Amo gina mga kaksyo, no? Kadaaga, laid gid ko may aras ang chismis, no? Nagasaburoso ang kape. Pero may ara man sa mga abyan nato nga aga pa sang banwa, nagauyat man tuod sa isa ka tasa nga kape, nagaduyo naman. Ti anong mahimo bisang isa ka tawo nga mayara lang sang 2 ka oras nga tulog. Kaya kung Sabado sa gabi, hindi kita balikawan nga maka-priming. 1 bottle. Pagkatapos yung 1 bottle, 5 bottles na no? Ay, hindi masugod paggali sa ikaduwa ka botilya. Hasta nga makaubos sang polo, tub-tub 15 ka botilya nga agwa di pataranta. Kaya Sabado, ano, pang relax-relax sa isa kasi mga nang balbalana isang obra. Diba siling sila yung tagaan tabi isang pampaumpaw ang aton nga lawas. Kabugat bisang aton nga obra. Lain gidya ko na nagainom kita sang agwa di pataranta. Pagka Domingo siyang adlaw, kondisyon ang lawas. Kondisyon kada. Kondisyon niya sa mga tao nga nakatulog, pero sa mga tao yung nag-inom hasta alauna, tumtum alas 2 ang agaya, hindi kondisyon, Biskan patagaan kadra yes ang isa ka balde nga kape, pahigupon sa nilaga, sakit na gyapon yung ulo mo. Because ang aton kaugalingon, tao lang kita, naga-require gidya sa malawig nga pagpahuway. Pero di man niya pagpahuway nga, maalaala mo kaya, hindi kita malilimutan, lain man na yung pagpahuway. Bilog na yan, no? Bilog na ginaya. Sa liwat mga ka-aksyon, kakabuti na may aras ang jokes nga igapasakop na rin sa itong programa kag atong basahon. Pwede ka mo maka-text na rin sa itong text hotline 0938-225-5017. Pwede mo rin nyo ma-PM na rin sa itong Facebook account pagitaon nyo, Action Radio Bacolod, or you can send me your private message para sa atong jokes. Johnny Tango rides again with Action Radio.
Okay? So, again, pagkitaon niyo Red Salgado, kag PM nyo man sa ako na Facebook account, ang inyong mga jokes kaginap, aton pagabasahon. Sa aton din nga mga viewers, subong nga aga. Good morning mo, aga pa nagkomento na sa itong Facebook Live. Ina, pagabasahon naton, dugay-dugay. Do not forget to like and share ang aton nga programa nga Janitago Rides Again with Red Salgado. Isa ka oras nga programa nga magapamukaw sa mga tao nga nagakatulog subong kag may ara sang kaladtuan. No? Mahurago ka pa na, may kaladtuan kalasay sa aga ho. No? Tapos masulon mo naman manghod, mga wala kagin pukaw, tinagambal ka nga 5 minutes pagidbe, 5 minutes pag